Sa number 10, paandam sa mga nagaparking sa guwasang tanatapan sang BIR sa Barangay Takuling sa Bacolod. Isa ka pick-up ginsaskuhan. May saksi nga nakakita nga may isa ka babayi nga nagasinggitan nga nagkurit sa palibot sang pick-up. Nakibot ang tag-iya sang Toyota Hilux nga pick-up matapos madiskubrihan nga napuno sang kurit ang lawas kag suga sang ilang nga salakyan nga ginpark sa dalan sa kilid sang Bureau of Internal Revenue nga opisina sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Ginsiling sang tag-iya nga si alias M nga taga Bago City. Wala pa sang 30 minutos nga ilagin parking ang salakyan agud magkanto sa opisina sang isa ka abogado sang sila ang nagbalik kag nakit-an ang madamo ng scratches sa palibot sa salakyan. Layo sa gate sang isa ka balay ang area kung diin ginpark ang pick-up sunod sa car owner. Sa pagpangusisa sang tag-iya ka pick-up, may nakakita nga isa ka babayi kag ginabulubanta nagaedad 40 tubtob 50 anyos ang nagkurit sa salakyan. Sunod sa mga saksi, naga singgitan pa ang babayi samtang ginakuritan ng pick-up. Naparecord na sa tag-iya ang among insidente sa Police Station 6. Sa quotation sa isa ka auto repair shop naging katuan sa tag-iya, yara sa 67,000 pesos ang estimated nga balayran sa pag-repair sang damage sa bilog nga lawas sa pick-up pati na ang mga suga sini. Sa post ng tag-iya sa pick-up sa Facebook angot sa insidente, may isa man ka car owner nga nagsiling nga siya ang naka-eksperyensya man sa kasubong nga hitabo sa kapareho nga lugar. Suno kay alias San, isa pa lang kasemana ang iya brand new nga salakyan sang siya ang nagpark sa kapareho man nga lugar kag kuritan man sa 2024. Yara naman sa 12,000 pesos ang quotation sa iya agud makayo ang mga kuris.